Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha ka salakyan, tricycle kag motor gindalasa sang natumba nga truck sa Valladolid, napulo ka persona ginpangdala sa ospital. 26 ka barangay sa syudad sang Bacolod gindeklarar nga COVID-19 free. Sa mga balita nasyonal, kahalitan sa mga school buildings kag learning materials bangod sang Baguio Rolly kag Ulysses naglambot na sa masobra 5.6 bilyones pesos. DSWD nagbaton sa nga dugang 600 milyones pesos para sa Quick Response Fund. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Nobyembre 14, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Good morning! Happy weekend sa aton sining mga ka-Aksyon, Action Boy. And happy Yes, weekend good morning. man sa imo. Yes, good morning, Danay. Acknowledge ko lang kag ko lang imo nga OTTD. OOTD. Oo. Na-pressure ko wala pangita sang colorful nga bayo kay dapat ngambal nga naka-color black lang. So ngita ka naman daw. So a combination of orange and the yellow. Kag sila daw nagdaan na to yung sayaw. Daw nagdaan. Daw nagdaan ng yellow. Balaan mo nga nag-abot na kagapon akong sister sa Iloilo. Tigindalaan niya ko ni. Ay, very good. Oo. Galing kay ti ang corona, hindi lang kuno danay mapasa. Si Kwan, Sister Rabia. Diba? Di wala magkalaya tsura na mo, no? Oy, akala. Layo ka na tsura si mo. Siya, ako nag-adjust na lang. Pero daw medyo pareho kami color. Diba? So, nag-abot na. Perfect. Good morning, Danay. Kay Heaven, of course. Sir Alex Monteza, good morning. Ramil Duray Infante, good morning sa tanan. Christian Rivera, good morning man. Jing Verbal, good morning. Kay Jocelyn Kalamaan, good morning. Kag kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Hello, Puig gali. Puig Lazaro. Good morning. Elvira Pada, good morning man, watching from CDO. Maria Teresa. Yung nasa kwan na corn beef? Ha? Corn beef? Corn beef. Kagayan ni Aurora. Maria Teresa De Roque, good morning. Pag-greet niya lang ko, no? Happy birthday kay Siopaw. Siopaw, happy birthday. Wala kita na Siopaw. Good morning, of course. The ever, grabe, gini nakatoka, nakatutok na siya everyday. Of course, President Dennis Richard Tibor Roma. Kag sa tanan ko ng Action Radio Energy Fans Club. Ugtaw na! Kag magpadala sang entry sa SAP sa ARB. So good sa mga adlaw. Province-wide. Ang pagbato na sa mga entries from outside of Bacolod. Correct. Nanti, sigurado si President nakasend na ni Goro mo. Ay, Guro kuha man lang mo ngalan, edad, address, contact number, kag ipadala lang sa 0963 219-8066. Amo na ya. Correct. Natalagdaan kay i-raffle na namon ya. Oo, exciting Action Boy. Kaya ti province-wide na ni, no? Kay Sheikh Shaun Defensor. Hi, Action Eden. Ka Action Boy, always ginaga-monitor. Patamyaw niya lang sa Gordon family. Kag sa junior niya nga si Elimar Gordon. Salamat, Gil, from Manapla. Thank you so much. Hambal ni Sir Alex Monteza, why yellow just for Joe Biden? Wala lang Wala lang iya. Taga-Pilipinas ka. Nga si Joe Biden, yellow. Ako balo. Si Joe Biden, Pareho, blue. naka-compliment ang color. Nakita mo na da? Ari na rin, nakita ko. Perfect. Sa kay Ofelia Arce, good morning man. Watching live from Isabela. Greet niya lang ang best friend niya si Mary Ann Villatura.
Kag kay Sir Engineer Felix Villatura sang Silver Dragon. Maninoy, Jerry, good morning. Given na yat, matik na yan. Matik. Sige, kay Nonica Puertiliano from San Enrique. O, kababayan ni Kwan. Ni Dennis. Alvin Carl, good morning man. Sally Aconcati Terrano. Kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor from Barangay Pahanukoy ni siya bala mo? Sa Firmville, Pahanukoy. Sa Firmville, Pahanukoy. Good morning. Good morning. Sige. Karoon naman iba na, ha? Standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08, detalye na sa mga balita lokal. Ginabulbanta na pulo ka mga persona ang ipangdala sa ospital bangod sa aksidente nga involbadong apatanan ka masalakyan sa National Highway sa Barangay Mabine, Banwasang Valladolid kagabi gid lamang. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Valladolid Mayor Bebot Miravalles, kag base man sa nabaton sa ning impormasyon, naglupok ang goma sang 16-wheeler truck nga kargado sang tubo. Rason sa pagkatumba sa kag nadala sa ang isa ka carry nga salakyan, isa ka pribado nga salakyan kag isa ka tricycle. Sa sitwasyon sa lugar, ang tricycle nadagdag sa talamnan. Ang pribado nga salakyan nagdasok sa poste kag gupi ang atubang sang salakyan nga carry. Naglapta naman sa dalan ang tubo nga karga sa truck kag nag-okupar sang 4 ka linya. Rason nga hindi magihan ang ining dalan kagabi. Gipanugyan ni Miravalles sa mga magapauli alin sa Bacolod nga kumhimo sa abuan na lamang temporaryo nga mag-agi samtang ginakuha pa ang ining mga naglapta nga mga tubo. May 26 naman ka barangay sa syudad sa Bacolod ang gindeklarar nga COVID-19 free. Sa interview sa Aksyon Fighting Line, ginpahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang nga ang 26 ka barangay nga gindeklarar nga COVID-19 free ang na-record sa sulod sang duha ka semana. Ginaako ni Ang may mga barangay nga liwat na ka-record sang kaso sa piyak nga una gindeklarar nga COVID-19 free. Samtang nagpasalamat si Ang bangod naka-record lamang sang single digit ang syudad sa piyak sang nagapadayon nga surveillance testing. Palayag pa ni Ang target sang testing amo mga individual nga may exposure sa madamo nga tawo. Naglambot naman sa 475 ang contact tracers sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Police Major Sherlock Gabana, nga mo nagapamuno sa contact tracing team. Ini ang ginalakipan sa 145 ka uniform personnel kag 330 ka mga ginhire nga contact tracers sa Department of Interior and Local Government. Dugang pa nag-a-assign sang 3-5 ka mga team sa mga numbered barangays nga ginalakipan sang isa ka uniform personnel kag 2-3 ka mga DILG contact tracers. Samtang sa mga named barangays, may 8-11 ka mga contact tracing teams ang ginapahamdang. Palayag ni Gabana nga sa karon, bangod may pila na ka mga COVID-19 free nga barangay sa syudad, rason nga iban nga team ang nagapatigan sa inspeksyon sa mga establishmento komersyal kung mayara na sang backtrack system. Damlag langit pa idalaw man sila sa liwat sa swab testing nga nagresulta sa pagpositibo sa 2 ka pulis kag 6 ka mga contact tracers sang DILG nga sa karon yara na ginpang isolate. Sang sugod-sugod no ang PNP may ginkuha nga contact tracing 60 kabilog sang pag-start gid sang COVID. And then, sang pag-start na sang EOC, nag-create sang uniform personnel nga contact tracing team nga 145. Pero sa present, may nagdugang 330 nga JLG tracers. Ang kabahin sang pahayag ni Police Major Sherlock Gabana. Naglabot naman sa 197 ka motorista ang nadakpan sang Highway Patrol Group sa 4 ka adlaw nga Upland disiplinadong driver umpisa Nobyembre 9 tubtub 12. Sunod kay HPG Negros Head Captain Robelito Mariano, ining base sa mando sang HPG National Headquarters sagun mapasiguro nga nagasunod sa traffic rules and regulation ng mga motorista diri sa probinsya.
Dugang pa ni Mariano manang madagpan ang ginahatagan sang temporary operators permit kag ila ginakuha ang lisensya sa Land Transportation Office samtang nagabayad naman sang penalidad sa City ug Municipal Treasurer's Office ang matagan sang citation tickets. Sa report sang HPG, 12 ang nadagpan nga wala sang plate number, 60 ang wala sang seatbelt, 63 ang wala sang helmet, 2 ang may dirty plates, 1 ka improper display of plate, 5 ang wala sang rehistro kag may 136 ka nagkalain-lain nga violations. Intensified po yung operations namin regarding po sa RA 4136 at sa anti-carnapping. Everyday sir, everyday ma'am, nag-ooperate kami sa buong province dito sa Negros Occidental. And kahapon nga po, meron tayong mga operations na kinandak buong province. Ang kabayan sa pagpahayag ni HPG Negros Head Captain Robelito Mariano. Wala sang na-detect nga volcanic earthquake ang Canlaon Volcano Monitoring Network sa Bulkan Canlaon sa nakaligid nga 24 oras nga observation period. Inagin pahayag sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o CONFIVOLS. Apang ginklaro sininga na paidalom sa gihapon sa Alert Level 1 ang bulkan kag yara ini sa abnormal condition. Liwat ng pahanumdom sang FIVOLS ang local government units kag publiko nga padayon nga ginadumalian ang pagsulod sa 4-kilometer radius permanent danger zone bagod posible nga may matabo sa gyapon nga phreatic eruptions. Sadtong Nobyembre 8, ginpahayag sa state volcanologist nga 42 toneladas ang sulfur dioxide emission ang ginbuga sang bulkan. Sa iban pa nga balita lokal, 3 naman sa 4 ka mga persons of interest sa pagpatay sa number 1 barangay Kagawad sa barangay Lopez Saina, syudad sang Sagay. Ang yara na karon sa kustodiya sang Sagay PNP. Sunod kay Police Major Albert C. Hepe sang Sagay PNP, una gin-imbitarang isa nga among nanugid sa otoridad agod maimbitar pagit ang duha ka iban pa. Nagpamalibad si Sing hingadla ng mga ini, bagod may isa pa nga padayon nila nga ginapangita. Ang panuaron sang saksi among mabakod nga ebidensya kun nga gin-imbitar ang mga ini kagin prepara na papasaka sa ila sang kaso sa pagpatay. Base sa investigasyon sang otoridad, ang biktima ang may nakaengkwentro sang tinalikdan nga tuig kag may personal nga kontra. Na-recover naman ang 102,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa bypass operations ang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa Plaza Publica Barangay 12, siyudad sang Bacolod. Dakop ang subject sang bypass operation nga si Muskin Tampe, 31 anyos, isa ka manugbaligya sang kagamitan sa isa ka mall kag residente sa Barangay Alis, siyudad sa Bacolod. Arestado man ang una nga customer ni Tampe nga si Noraya Barani, 37 anyos sa Barangay 26. Sunod sa team leader sang BCP OCDEU sa tontelikdan nga tuig sa natakpan si Tampi bangod sang kaangay nga kaso kag napreso. Nakagwa sa presuhan si Tampi sa tulamang bulan sang Enero apang sa liwat nga monitoring sang kapulisan ay Buluan nga ini ang liwat ng negosyo sang illegal nga droga. Sa katapusan nga balita lokal, gintupok naman sang kalayong isa ka balay sa Purok Riverside, Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod kahapon sang hapon. Ang balay nga nasunog ang ginapanag-iyahan ni Carlos Gatilogo, legal ang edad. Base sa inisyal nga investigasyon sang BFP, ang kalayong nagsugod sa kusina sang balay kung sa diin may napabayan nga ginaluto. Ang sunog nagluntad tak na alas 3:20 kag na fire out tak na alas 3:51 sa amuman nga hapon. Wala naman sa nasamaran sa among insidente kaapang kapin 80,000 ka pesos ang balor sang kalitan nga gintuga man sang sunog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Kasat
Sige. Good morning na sa kay Josa Baligwat. Hello ko na sa Baligwat family, no? Ang si Josa Baligwat ni sa V Carmona sa Cavite, no? Good morning. Ano to kay Dennis nga way pa kuno later pa? Later pa siya ma-send kuno sang iyang entry. Okay, kay manindahan si Oo, Anay. kung si Dennis ang magabutan, bilog na ihalin sa aga nga program pa kadto sa gabi, pa sa ulo tagi na isip. Ipastorya ta kung ano na nga chapter ang drama, tanawon tagi be. Sige, si Sam Delay, today is the City Pound Adoption Day. City pa sa mga doggy. Sa mga dogs na, kung gusto mo mag-adopt, pwede gid. November 14, I think, schedule nga euthanasia ni sila mo. Oo, sad. But sila sa euthanasia, the mercy killing, ang patyo ni ang mga ido, nga wala sa mga tag-iya, no? Magtatap sa ila. So, pwede gid, kung gusto ninyo nga mag-adopt sang ido, din sila makadto man draguro sa City Pound sa City Veterinary office na. Sige. Di ba namin ka ido? Iya damo lang pulo kami galing ido. Ha? Damo na ko to. Dala na kami Duran. Damo ginapakaon. Ben Barrios, mga agaman, Celia Blanca, kay kay Juby Artagame. Good morning man sa imo. Raydan Velasco from Milko Malcolm, naga-monitor. Estrella Saranas sa kamag-anak ko dyan sa Cagayan. James Adonis, Ian, ingat kayo lahat dyan. Umaasa ako, okay lang kayo dyan. Okay. Abulog Gataran. Anong Abulog Gataran? Wala. Lugar? Sige. Ikaw, Aksyon Aidan? Good morning, Danay. Kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Good morning, Ma'am. Earl, good morning. Of course, natin nga Suki, Cory Vidaha, nice OOTD. Di ka na tuman. Dalaktawan mo ding kuhan gali, Ano? Ang kay Feliag, Arce, Blangambal. Nya, namin tanawon ka na kay Yellow kamo duwa, Sir Boy. Dugang puti, Miss Eden. Wow, fella, thank you so Amo much. nga binalik ko gidya. The camera is not lying. Perfect. Yun balik ko gidya kay. Kaya na lang tawa ko man to yaman. Dio Estrelita Sarenas, Isabela. Doon ka sana, dito sa ako, no, doon ginasugat ako sang liwanag. Ay. Amo ka na dayon, dra ka na dayon sa kay Cory, no? Thank you so much, Ma'am Cory. Kay Venram Banjor. Good morning, watching live sa Bago City. Renatix ni Gali. Good morning. Kay Estrelita Sarenas, Tintin Tele, hello kayo dyan, Hong Kong, miss you. Wow. Hello po sa admin, salamat ko na. Thank you so much. Alex Fuentes, good morning, ma'am. Golden Eden, kadamo, insa na balaan mo po, i-post na. Tamo to sa Baligwat Family in Action Boy. Sa Carmona, Cavite sila gali. Martin Aliling, good morning. And of course, Rosalie Antorina Valles Rojo, good morning. Kelly Jelly, dira sa may USA, kag sa tanan karon nga Salvadorians, good morning. Kag kay Mr. Beboy Villasor,
Sang si mo sektoral ni Manre Beresal Gumban, good morning from Cadiz City. Raquelina Lumanag, akong lumawag. Paliog man ko tamyaw sa mga aga sa pamilya Lumawag, Barangay Bata. Watching from Hong Kong. Sige, Perfect. Bantay ka mo, dugay man international na ningaton nga sa charot lang. Worldwide. Dugay na makuha na sa napagitang isa na galaxy na bla? Galactic Sat. wide. Wow. But silingon nga, ang atong winner sumong is from Jupiter. Wow, gawin ka sa baton mo tayo, no? Talaka ba? Leiden Navarrete. Good morning man sa inyo, dira, no? Sa pamilya. Mers Tatoy Palma. Sa Barangay Granada. Shout out na sa Tatoy kag Garcia family. Masunod mo actually din. Yes. Happy birthday lang kuno kay Milagros Havahaka. Happy 75th birthday! 75th birthday ni Wow. Milagros Havahaka. Happy birthday kaling kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor. Uwarin na si Ma'am Vano. Hi, Ma'am Van! Sending hugs to you. Wow, bongga. Ato kita picture pakita mo sa akin. Oo, Ay, very bongga, good. no? Bongga. Oo. Life in Minnesota. Kung siya, no, ano gali pa nagsinin ng sa exercise balado ka? Oo, enthusiast. Gym ah. enthusiast. Gym Gym enthusiast. enthusiast. Mary Ann Patinio, happy birthday man kay tita niya Annalyn Liway Magtibay. Subong adlaw. Happy birthday, tita! Annalyn, sige. Standby, Balita Nasional. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Naglambot na sa 5.6 bilyones pesos ang napektuhan. Akon nga balor ang napektuhan sa mga school buildings kag learning materials bangod sang Baguio Rolly kag Ulysses. Suno kay Education Secretary Leonor Briones, sa kay Rolly pa lamang naglambot na sa 4.9 bilyones pesos ang halit kag dugangan pa sang Baguio Ulysses nga naglambot naman sa 800 milyones pesos ang balor sa napektuhan. Lakip sa mga assets nga nagkalagwa ang mga school laboratories, mga libraries kag gadgets. Gina-review pa sang DepEd ang figures sa koordinasyon sang NDRRMC kag sang mga iban nga ahensya sang gobyerno. Ginanunsyo naman ni Department of Public Works and Highways Chief Mark Villar nga may ginabuluban ta 4.25 bilyones pesos nga government infrastructure assets na naguba sa paglaslas ni Baguio Ulysses. Sa briefing sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang datos base sa records ng ahensya tubtublas 9 sang aga Biyernes. Sunod kay Villar, may 52 ka road sections na nagapabilin nga sirado para sa mga motorista bangod sa landslides, mud flow, debris flow, natumba nga kahoy kag ang pagbaha. Nagbaton sang dugang 600 milyones pesos ang Department of Social Welfare and Development para sa Quick Response Fund sa halit nga nadulot sang duha ka bagyo nga nag-apekto sa pungsod. Sunod kay Social Welfare Undersecretary Rene Glenn Pahe, ang Budget Department may available nga pondo kag handa na para magbulig sa mga Pinoy nga naapektuhan sang Baguio Rolly kag Ulysses. Sa laging handa briefing gipahig ni Pahe nga ang DSWD may nagakaigo nga pondo para sa disaster response at din may 1.4 bilyones pesos nga standby fund kag 888 milyones pesos ni ang naka-standby sa central kag field offices. Ginpahag naman ni Health Secretary Francisco Duque III gadako ang tsansas ng COVID-19 infection sa mga evacuation centers. Sa briefing, kaupo ng iban pang ahensya ng gobyerno may kangtanan sa Baguio Ulysses response. Ginapanugyan ni Duque sa tanan ng mga local government units kag emergency responders nga obserbahan ang obserbar o kung ipatuman ang minimum health standards sa malikawan ang paglaptas ng virus sa mga evacuees. Sunod kay Duque, dapat isa lamang kapamilya ang kumudahon sa isa ka classroom o kung sa tent kag dapat may maayong nga
ventilasyon ang lugar. Ginrekomendar man ni Duque nga i-isolate ang mga maedad kang nagabusong nga ginakabing vulnerable sa COVID-19 infection. Ginaduso naman ni Senator Risa Hontiveros sa gobyerno nasyonal nga maghatag sang libre nga face mask kag grabbing alcohol sa mga evacuees sang Typhoon Ulysses. Sunod sa senadora, kung sa pagpati nga mas malala ang sitwasyon subong, mas malala pang matabo kung magdamo ang COVID-19 infections sa mga evacuation centers. Samtang, ginapangabay naman ni Senator Sherwin Gatchalian sa otoridad kay pasiguro ang medical kag nutritional needs sa mga gin-evacuate nga kabataan, lakip na ang pagpatigan sa psychosocial interventions. Ginpanumdo naman ni Presidential Spokesman Harry Roque ang Department of Trade and Industry angod sa price freeze sa mga lugar nga ginpaidalom sa state of calamity bangod sa Bagyo Ulysses. Sunod kay Roque, lakip sa mga lugar nga may price freeze sa mga Batangas, Cavite, Catanduanes, Mindoro, Palawan, kag Camarines, subong man sa syudad sang Marikina. Si Ulysses na nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility kahapon sang udto apaw napabilin ini sang 14 ka napatay santo sa records ng LGU kag madamo nga pamilya ang nadulaan man sang balay sa Luzon. Sa iban pa naton nga balita nasyonal, narakpan ang Abu Sayyaf sub-leader pagkatapos ng enkwentro sa tunga sang militar kag miyembro sang terror group sa Patikul, Sulu. Ginkilala na narakpan sa kay Ama Ula, tiyo kag advisor sa isa ka ASG sub-leader. Sa report ng Western Mindanao Command, ang enkwentro natabo alas 4:30 sang hapon Huwebes sa Sitio Tubig Kawas, Barangay Lati, Banwasang Patikol. Sunod kay Westmincom Chief Lieutenant General Corlito Vinloan Jr., ang tropa sa 17th Special Forces Company kag 6th Special Forces Battalion ang nagapatrolya sa lugar matapos ang madelagon nga pag-neutralize sang ASG Kidnapper Ransom Group sa Nobyembre 3 sa ilan na engkwentro ang hindi magnubo sa 7 ka mga terorista. Sa katapusan nga balita national, napulo naman katao na patay kasunod sang landslide malapit sa mining site sa Quezon, Nueva Vizcaya sa Huwebes. Ang report ang inkumpirma ni Nueva Vizcaya Provincial Director Colonel Rancel Evasco. Sunod kay Evasco, una nga na-recover ang bangkay sa 5 kag subong kung kahapon nga adlaw lamang nakitaan ang bangkay sang 5 ka iban pa. Samtang ginpahay ni Evasco nga wala sang koneksyon sa mining operation ang landslide kag gininsister nga natibhag ang bukid bangod sa padan nga pag-ulan dala naman sang Typhoon Ulysses. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Inyo ginpamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod gi Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.